kasubo nga nabayluhan sang kalipay. Kadulom nga nag-angkon sang kasanag, kag kapigaduhon nga natagaan sang paglaom. Isa kadikalidad nga puloy-an nga mahimo nga pasilungan sang isa ka kubos kag nagakinahanglan nga pamilya. Gintinghoan gid kag ginhingagaw nga matapos na nga daan ang pagtukod sang bag-o nga puloy-an ni Nanay Helen Salido sang Santa Cruz, Dumalag. Personal kag formal gid ini nga gin-turnover sa iya sang amay sang probinsya kaupod ang pila ka mga barangay officials sang nasambit nga banwa. Gobernador Nonoy Contreras, damo gid nga salamat kag kay Kap Baste, damo gid nga salamat gid kundi tungod sa iya wala kami balay. Salamat gid ko. Ginpalabot man ni Nanay Helen ang iya mensahe nga wala gid ini nagadahom-dahom nga makay-upa ang puloy-an kag estado nila sang iya mga kabataan kay suno sa iya pigado gid sila. Budlay man ulit sa amon kung ay mo abrahan. Siyempre wala man kami bulan pang panamon, pang tanaan. Gani dako gid ini nga bulig kag grasya para sa ila. Luwas ang bag-o nga puloy-an, nagbaton man ang pamilya Salido sang food packs nga nagikan naman kay Kapitan Baste Salazar sa poblasyon Dumalag, Capiz. Yung imo nga balay may sumpon din. May CR kita, may septic tank kita, kag problema mo tubig utangan naton rainwater catcher, no? Isa lamang si Nanay Salido sa madamo nga luyag patukuran sang puloy-an ni Governor Esteban Evan Contreras nga nagatuyo nga maabot ang mga nagakinahanglan gid nga pamilya nga wala na sang ikasarang nga magpakayo sang ila puloy-an. Ari kita diri subong para formal na i-turn over ang balay, no? Ang impromisa naton nga bulig sa pamilya ni Helen. Pinaagi sining pagpatukod sang balay kabalaka. Mas mabatyagan sang mga pumuluyo ang matuod-tuod niya nga pagkabalaka. Subong man matagaan sang kahigayunan nga magminatuod kag mabatyagan ang anay promesa lang sa mga pumuluyo nga obrahon gid niya ang tanan. Mapakita kag mapabatsyag lang ang mas malapit nga gobyerno sa tawo.